Capiz Governor Contreras paborman nga ipaidalom ang probinsya sa MECQ. Apang aminado nga posible mabudlayan sa pagpaapruba sini sa NIATF. Si John Sala nakatutok. Yara pa sa masobra 400 ng active cases sa probinsya sang Capiz. Padayon pa nga nagasaka ang COVID-19 cases sa probinsya kag amat-amat na nga nagkakapuno ang mga temporary treatment and monitoring facilities. Subo man ang nag-aisahanon nga COVID-19 referral hospital sa probinsya nga Rojas Memorial Provincial Hospital. Bango sini naginyo na ang Rojas City LGU sa NIATF pinaagi sa RIATF nga ipasaka man sa MECQ ang quarantine status sa syudad. Manunduman nga una na nga nag-apila ang Capiz Medical Society kag Capiz Halaran Chamber of Commerce and Industry nga ipasaka man ang quarantine status sa bugos nga probinsya. Suno sa provincial government, ila nahang panapagkabalakas ang nagkalain-lain nga sektor. Apang may kinahanglan sa gihapon nga sundon nga mapagsulundan antes mapasaka ang quarantine status. Kung ako, mas pabor man kita, no, masaagin. Pero basi kung based sa pag-assess naman, based sa pag-abot-sapot sa aton ng mga members sa provincial ITF, pag-istorya natin sa DILG, kasi malabo ma-approve, no, kay low MGCQ pa lang kita. Patag ni Contreras nga posible ni mapasugtan kun sa syudad lang sang Rojas sa baylo nga sa bugos gid nga probinsya. Kung mapasaka man gid suno kay Contreras ang quarantine status sang probinsya sang Capiz, hindi ini magdirekta sa MECQ. Kung magsama kita, mauna na kita sa GCQ. Bago mag-MECQ, kay low risk ka. Upod kay Cirilo Duque, John Sala. 1 Western Visayas.